Malapok, batuhon, kag maligna nga dalan. Iniyang madugay na nga ginaantos ang mga pumuluyo sa barangay Lunayan kag barangay Sinabsaban sa Banwa sang Kwartero. Dako nga problema para sa mga pumuluyo ang ilang nga dalan bangod mabudlay sa pagbiyahe sang ila produkto kag sa ila pang adlaw-adlaw nga pagginawi. Mabudlay kita ang amon pangabuhi diri sang una kay ang amon mga bolante ginatuang-tuang panamon pakadto sa mayon sa kwartero ginatalaktod panamon ini tig isa ka adlaw malakat isa ka maga. Ti sang una maiwat kid halin dito sa Ilaya ginasaog panamon pagadto diri. Since ang una ang amon nga dalan mabudlay kag hindi gyud manit basta-basta lang kasulod diri kay tungod kapinagi kong nagainulan mataman ka ligna. Bangod sini, apisar motorsiklo na budlayan nga magbiyahe sa ilang nga lugar, rason nga ang ila ginagamit sa pagbiyahe sang ilang nga produkto amo ang karusa. Ang karsada dito sa Lunayan bisan na motor ka mabudlayan pag-agi karusa lang kay tungod madamo nga produkto nga mais ang nagagawa sa diri nga barangay. Apang sa karon, apisar mayara sang krisis kag nahangawa ang tanan sa pagpamahog sang COVID-19, lubos naman ang pagkalipay sang mga residente bangod sa sulod sang tinuig nga pag-antos napakayuna ang ilang nga karsada. Iniyang ila lubos man nga ginapasalamatan sa gobyerno probinsyal sang Capiz, ilabi na kay Governor Nonoy Evan Contreras sa ginhatag nga bulig sa ila. Salamat Nonoy Evan Contreras, kagipamatian mo ang amon ginpangayo sa imo kag ang promise mo ginbalikan mo gid. Ay daw klabanan sa amon na galupos nga nagalupos ang amon pangabuhi subong kay bisan ano oras makabaligya kami ka amon mga produkto sa Banwa bisan diri gani sa may mga manugbakal na sang mga mais malapit na kalupos na ang amon pangabuhi daw naluposan na kami. Gobernador Nonoy Contreras, salamat kami tanan diri sa imo. Ang pangako nimo natuman gid. Salamat gid sa imo Noy. Ang message ko siya kabay pang labigon gid siya kang gitagaan sa sang mahal nga Dios nga mag-ayog gid siya bala sa mga katawhan. Di ba na? Sa kay Gob, madamo gyud nga salamat siya kay tungod siya ang amon dalan diri nang mupos na gid kay labi na gisubong in progress na ya pag harvest ang mga mais kamabudlay sa mga pamuluyo diri nga magdala sang ilangan ng produkto sa mga munisipyo or sa cities. Gob, thank you sa tanan nga imo nga pagbulig diri sa amon. Madamo gid nga salamat Gob sa tanan-tanan nga geng priority mo gid kami diri sa amon sa barangay sang Lunayan. Ang pagpakayo sang mga karsadahon sang probinsya ang isa sa mga ginaprioridad nga proyekto ni Governor Contreras bangod nagapati ang gobernador nga makabulig inisang dako sa mga pumuluyo ilabi na sa pangabuhi-anan sang mga yara sa upland areas. Ini isa man ka pamaagi nga mapalapit ang gobyerno sa tawo kag mapabatyag sa kada isa ang iya serbisyo nga may pagkabalaka.